Local cases sa probinsya sang Guimaras amat-amat nga nagasaka. Mga bago nga pagsulundan sa pagwa-sulod sa probinsya, ginapatuman sumugod subong nga adlaw. Publiko may magkatuhay nga reaksyon. Si John Sala nakatutok. Sa datos sa Department of Health 6, naglabot na sa anumang indigenous o local cases ang COVID-19 sa probinsya sang Guimaras. Bangod sini nagpagwa sang EO si Governor Samuel Gumarin nga ipaydalo mang bugos nga probinsya sa level 2 response. Kabahin sa mga ginapatuman nga pagsulundan amo ang pag-regulate sa pagwa-sulod sa probinsya. Pahanugutan lang ang makagwa-sulod sang 2 ka beses sa probinsya sa sulod sang 1 ka semana. Kung magsobra kinahanglan ka magpa-rapid test kag magpa-quarantine sang 14 days. Kung nag-overnight ka sa Iloilo, kasi tatlo ka na kaagap sa Iloilo, pagbalik mo i-home quarantine ikaw. Dugang diri ginapahunugutan lang ang makatabok ang mga emergency cases, medical referrals kag mga nagaobra. Sa mga hindi naman taga Guimaras, pahanugutan nga makasulod kun emergency cases nagaobra sa probinsya kag naga-deliver sang basic commodities. Nagapabilin sa 4 AM to 7 PM ang biyahe sang Roro vessel kag sunrise to sunset sa gihapon para sa mga sakayan. 4 AM to 8 PM lang ang biyahe sa mga PUJ, multicab kag tricycle, samtang 6 AM to 6 PM lang ang operating hours sang mga business establishments. Magkatuhay naman ang nangin reaksyon sang publiko angot diri. Kay ti ang amon tindahan to sirado ti paano nakabintad to. Kay aris ako ng mga yabi. Mabudlay man eh. Te, ano na lang eh, para lang sa safety sang ilang pag ano, okay lang guro, maano na lang sila eh. Ngita lang sila na boarding house nga maka-ano sila eh. Nagahinyo ang Guimaras LGU sang kooperasyon sang tanana. So I hope everyone should extend cooperation and support. Yung itanay magwili reklamo. Samtang ginpasiraduhan subong adlaw tubtob Agosto 12 ang Municipal Hall sang Buena Vista, Guimaras para sa disinfection matapos nga may empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.